Lubos ang kalipay sa mga Korean subong man sa mga estudyante kag mga pumuluyo sa Barangay Lanag sa ginpatigayon nga Ceremonial Welcome sa Lanag Elementary School para sa Hong-Ik University professors and students. Ang Hong-Ik University International Volunteers ng Seoul South Korea ang ginpangunahan ni Reverend Dr. Chung Chang Young, Presidente sa Global Mission Institute, Chairman sa Hong-Ik University si Dr. Shing, kag Vice Chairman Dr. Pei, ang subong man ang ilang mga volunteer students. Nagtambong man sa nasambit nga kahiwatan, sanday SB Member Honorable Lucero, Municipal Planning and Development Officer Mr. Vincent Lusaya, Punong Barangay sa Lanag Honorable Francisco Sudaria, iya mga kagawad, District Supervisor Ms. Maria Nora Sison, ang Head Teacher sa Lanag Elementary School, Mrs. Rowena. Ang mga Korean International Volunteers ay gintunga sa nagkailaing team. Iyara ang Science Team nga magatulo sa Science Experiments, Culture Team nga magabay sa Korean Traditional Cultures, Arts Team nga magapanguna sa mga arts activities, kag ang Recreation Team nga magatulo sa mga funny and educational games. Sino ka Dr. Shing, luyag nila nga makatukod sa maayong relasyon ang Pilipinas kag Korea. Ginpahayag ni Honorable Mayor Dennis Official, dako una bulig ni Dr. Chung Chang Young, maluwas sa mga outreach programs sa ginpatigayon sa Hong-Ik University International Volunteers sa Santa Barbara, ipahamtang man sa Barangay Lanag ang factory sang wig. Kag sa subong, madamo sa Santa Barbara Homes ang gina-train para sa paghimo sang wig, kag ini ang dako nga bulig para sa ila. Lanag, maumpisa. Okay? Hindi lang ta kasigurado ka, Chipo. Basta, pero tlag, pamuno, Rosanda, training under the authority and under the guidance of Dr. Chung. Gapamuno ron training ang mga wig workers natin. Amat-amat nandyan. And you know what? Ang mga employee na dyan is more than 300 later. Okay? So, hindi lang natin padalian, mga muyo lang kita, that this will finally be realized soon para ang aton pasimanwa may mga obraman. Ang padayon nga pagdamo sa mga programa kag mga aktibidades sa Santa Barbara ang maayo nga imbokada sa bagong tuig. Pagsuporta, pagbulig at pag-ugyo nato ng kinahanglan para sa aton kauswagan. May nasuwago niya bagong tuig sa inyo tanan. Apod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.